Tian, yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso o kung anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel o kung tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso kidman nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo! Star FM, Sunday program review. Your perfect Sunday entertainment starts off with a countdown of the top 10 hits all over the country in the Perfect 10 Countdown at 6 p.m. At 7 p.m., more of today's hits are featured in Sunday Night Sweet. At 8 p.m. End the day with your mellow favorites, and it's all for you in the evening. And with the Holy Rosary as we look up to God in prayer. All these great music with the latest news and information in the top of the hour news and the Holy Mass this Sunday on Star FM. Sunday program review on Star FM. Nakahibalo-bala ka mo nga sunod sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaron sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapang-idaron sang 15 tub 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natunggan nga nagaisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Ano ang cyber libel? Inigaangay man sa libel apang ginahimo ang krimen sa internet o kon cyberspace. Ang paghambal o kung paghimo sang malain batok sa isa ka tawo sa social media nga nagatugas sang pagkaguba sang pagkatawo ang mahimo nga mapasakaan sang kaso nga cyber libel. Ang mahimo nga makasuhan sang cyber libel amo ang nag-post o kung ang author sang libelous post. Ang mga nag-like o kung nag-share sa nga mga post ang hindi mahimo nga makasuhan, magluwas lang kung may malain nga tinaga nga nag-aatake sa isa ka tawo ang nakabutang sa caption. Sa pagpasaka sang kaso, kinahanglan nga magpadulong ang tagreklamo sa National Bureau of Investigation Cybercrime Unit. Ipakita ang libelous post sa NBI officer, magdala sang duha ka mga testigo nga may access man sa libelous post agod nga makahimo sang technical report ang nasambit nga ahensya. Ang sinuman nga mapamatud-an nga nakasala sa cyber libel ang mapreso sa minimum period nga 6 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 8 ka tuig, samtang kon medium period humalin 8 ka tuig kag 1 ka adlaw tubtob 10 ka tuig.
Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan nakaibalo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila, itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga ang maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga ang maayo gid kun tampad kita, nga ang maguba ang pag-abyanay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Tadlo nga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata ang responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iba niya ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi maluyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Gayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, gayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radyo. Sa aton mga kabombo,
tungod sa pandemic COVID-19. Ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo makasimba gihapon, makapasalamat ka makadayaw sa Dios, makapangamuyo pinaagi sa aton santos nga misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton santos nga misa sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tion sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tion sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio 30 minutos na nakaligan si Takna ang alas 9 sa aga. Pabalik ka diri sa pagpangalagad sang bombohanay big time. Magasugod na subong adlaw ang paghatag sang booster shots para sa mga healthcare workers diri sa Pilipinas. Kay ginpahayag sang Department of Health Banwa nga ang mga fully vaccinated nga mga healthcare workers pwede na nga makabaton sa ilang third dose o kung ang booster shot sa COVID-19 vaccine sugod subong Nobyembre 17 sa ginhatag pagwa nga public advisory sa Health Department. Ginarekomendara diri ang Moderna subong man ang Pfizer kag Sinovac bilang mga booster doses regardless sa brand kag ginagamit sa may primary series. So kahapon nagpagwa naman ang Food and Drug Administration sa amended nga emergency use authorization of COVID-19 vaccine. 4 na ini ka brand banwa para sa booster shots and additional doses. Unahon anay ang healthcare workers. The
Bombo COVID-19 Vaccine Literacy. Wala ini nagatuyo nga kumbensihon ka nga magpasugot o kung ingganihon ka nga magpamatok. Mayor nga tinutuyo sini nga mapalabot kag mapahangop sa imo ang importante nga mga impormasyon na hanungod sa bakuna. Bangod ikaw bilang pumuluyong Filipino, responsibilidad mo nga magpamangkot kag kinamatarong mo nga mahatagan sang sabat. Sa ngalan sang serbisyo publiko, ginadulong sa inyo sang Bombo Radio ang The Bombo COVID-19 Vaccine Literacy. Yara sa piyakalinya, Dr. Vicente Toriaga. Doc, live kita sa Bombo Radio Bacolod. Dapat mo si Bombo Erlin mayong aga. Bombo Erlin, good morning. Liwat sa imo. Kag sa nagapalamati sa aton nga duwa. Aha. Sa bilog nga kalibutan. Tamyawon ko. Ma'am, pwede ko katamyaw, Bombo Erlin. Sige, Doc. Sige, tamyaw ko uli ang avid listener nga duwa nga si Mr. Bogs Kalinawan. Oo. Bacolod lang na siya, Doc, no? Dito na siya sa area sa Kabangkalan. Okay. Actually, Bombo Erlin, avid listener mo gindi siya. Aha. Sige, May good agad morning, dara sa ila. Doc, kasugod na ni Subong ang paghatag sa third dose ko na booster shot sa COVID vaccine. Unahon din ang healthcare workers. Una, Doc, ipa-define ko sa imo, what is third dose and what is booster shot? Pareho lang ni sila nga duha? Bombo Erlin, amo ni. So, sa nakabato na sang primary series sang ila vaccination, meaning to say, tapos na nila ang second dose, naka-full dose na bala sila sa either viral vector nga vaccine or either it is an mRNA vaccine. Okay? So, duwa ni ka klase nga vaccine mo. You have your viral vector and your mRNA. Your mRNA vaccine is your Pfizer, Moderna, and BioNTech. Okay. Okay. Now, karon sa mga sa booster dose yung natin, meaning to say that is after the primary series. Okay. Sa imo nga vaccination, mo na-comply mo na ang imo nga second dose. So, you need a booster dose. Okay? Now, i-further explain ko na karon si imo, Bombo Erlin. Now, ang COVID-19 vaccine, sino mga recipients ni Bombo Erlin nga makabaton bala sang booster sa sinisubong? No? Sang booster shots. Now, ang makabaton siniya mo ang mga tao nga nakabaton na sa ilang primary mRNA nga vaccine, nga COVID-19 vaccine, kag ini sila, edad ni sila sang 65 years old pasaka, no, o kung 50 anyos pasaka hasta 64 years old, nga may mga underlying conditions. So sila ni ang mga unang mga recipient ng tagaan naton sang sining booster dose. No, kagaedad 18 years old pasaka man, Bombo Erlin, nga naga-start bala sa ginasing naton bala sa mga long-term care settings bala, nga high risk bala ang ilang kondisyon, nag-inikit-ikit bala nga mga palibot, nga may mga masakit da. No, kagakinahanglan nga makabaton sang booster shots at least 6 months, no? Sang natapos ang primary series sang ilang vaccination. But siling sang CDC, siling niya, pag matapos mo na ang imo nga primary series imo vaccination, especially those person who have underlying conditions, those person who are immunocompromised, no? Person who are elderly, persons with underlying disease like diabetes, cancer, or whatever. No, kasi diin makabaton na sa primary dose, ini sila, no, nga, what I mean, nga may moderate to severe immunocompromise nga kondisyon. O silingon, amon ni sila ang mga unang recipient naton sa sining nga booster dose. Now, ang mga tao nga sa diin, nagabato na sang full dose of mRNA COVID-19 vaccine series nga idaron 18 years old to 49 years old na may underlying medical condition nga edad 18 years old and older. Nasa diin nagkatrabaho sa mga high-risk setting la, kung ginasiling naton ng mga ano ni sila, ang imo nga mga healthcare workers, no, mga frontliners, no, kinahanglan makabaton sa booster dose at least 6 months after completing the primary series.
Amo siya ilabi na mga individual nga may moderate to severe immunocompromised problem sa ilalawas. So meaning to say, siling siyang CDC, kung natapos mo ng second dose mo, within 6 months, sa itong mga tao nga mga high risk na, may mga immunocompromised, dapat makabaton na sila sa ilang booster dose. No, karon, sa nakabaton na sang J&J, na ginapabalo ko gali Berlin, sa nakabaton siyang J&J, okay? Na Johnson. COVID-19 vaccine, okay? Pabalo ko lang sa inyo. Nag-edad 18 years old bala, no? And older, kinanglan makabaton man sila sang booster shot at least 2 months sa pagkatapos tublok sa iya sang primary vaccine dose. But silingon, kay ang J&J, which is your viral vector also, it is not a mRNA vaccine. Kung natublokan ka, let's say, October, natublokan ka sa J&J. By December, 2 months after kinalan makabaton kagid sang imo nga booster dose sang imo nga J&J. Hindi na pangulaton ng 6 months. Okay. Yambal ko na karon si mo nga ang amo ning J&J ang ginaambal sang CDC nga kinalan tublokan na sila sa sulod sa 2 ka bulan. Now karon, Berlin, sino mga eligible sa booster? Siyempre, liwaton ko lang ang 60 years old and above, may edad 18, ang edad 18, nga may mga underlying medical conditions, ang edad 18, nga nag-starve na sa mga high-risk setting, na mga inikit na lugar, no? Nga damo na kaso sa COVID. Now, saan o makapabooster? O na, at least 6 months. Saan o ka makapabooster? Liwatong ko liwat. At least 6 months. Sang natapos mo ang imo primary COVID-19 vaccination series. Ang buko silingon, amo ni mo Berlin. Bakit magpalalak ng iban? 6 months lang? 6 months ba ito? Bakit maginutok? Ang bod silingon, unahon ang may mga masakit na dinadala. Ang may mga edad. Eventually siguro makalabot kita tanan. I-prioritize anay naton ang may ginabatsyag sa lawas, ang mga may edad, no? Kagamuna, no? So sa nakapa-inject sa J&J Johnson, sino ang eligible sa booster? Okay? 18 years old and above. Kundi ang J&J, kundi 18 years old and above. Saan o kinanglan ang booster? At least 12 months after your shots. After, I stand corrected. At least 2 months. 2 months, Doc. 2 months lang ang J&J. No. Ano nga vaccine ang ihatag sa J&J sa booster? Ano nga vaccine? No, karon sa US, Berlin, biskan ano lang ang COVID-19 vaccine as long as it is authorized by the US government. Sa Amerika niya. Pero diri sa Philippines, sa Department of Health, nga nabasahan ko, kung nakabaton kasi in J&J, nga 1 booster dose, kinalan ng imo booster J&J man. Okay. Hindi so, pwede iban na brand. Yes, oo. J&J lang. Kaya nga, iyambal ko lang na karon si mo nga ang J&J. Okay. So sa pagpili sa COVID-19 booster shot, siyempre may tao gapili bla sa COVID-19 vaccine, no? Pwede ka makapili, no, kung ano ang nga COVID-19 vaccine ang gusto mo as a booster shot. Basta authorized lang. Wala na yung question. Imo niya diretsyo. Basta authorized lang na vaccine. Siyempre, ang ibang nga tao, Berlin, siyempre may mga preferences sila, no, for the vaccine type that magsiling tabalang amo na tong nabaton nila bla tong primero. Kasi ang iban, may ma-prefer man sila sa different na booster. Basta authorized lang ang vaccine. Now, ang CDC nagpahanugot ng sini nga mix and match dosing for booster shots. Pwede man. Acceptable na niya sa CDC ang mix and match no dosing sa sini nga booster shots. Wala na niya question. No, ang tao nga nag-edad 65 years old, pasaka, kinanglan gid mag-booster shot sila. Kay man ang risk ng severe illness sa COVID-19 nagasaka man ang imo nga edad. Hindi lang sa sini nga mga tigulang, pwede man, Berlin,
nga magsaka ang risgo ng infection sa mga adult of any age nga may underlying medical conditions. Ang punto mo, ay kabata pa sa ito nga nadidbol, kaya may underlying siya mo. Nakanong tandaan natin, Berlin, are. Sorry this is the truth. Okay, Berlin? Pag ikaw nakabaton sa COVID-19 vaccine, pag ikaw may mga underlying nga masakit, ikaw immunocompromised. Anong immunocompromised? Ikaw may AIDS, ikaw may diabetes, ikaw may butang tabi, may lupus erythematosus ka, no? Nga immunocompromised ka bala, no? Autoimmune disorder sa lawas. Tandaan gid naton sa sini nga mga pasyente nga ang imo nga immune response hindi parehas sa isa ka tawo nga healthy. Okay. Gets mo, Berlin? Kung ang antibody titer mo, Erlin, ikaw healthy ka, mataas, hindi kaya mag-expect nga pareho ang imong immune response, pareho ang imong antibody titer sa mga tao nga may mga masakit. That's why, Berlin, ginapahalungan tagid sa mga tao nga may mga underlying disease, may mga person who are immunocompromised, nga magasiling sila nga, nabaksin ako, bayda, okay na ko, hindi kagid magsalig. Kaya ang imong immune response hindi pareho sa isa to katawo. Pwede kayo pa ma-infect kag maggrabe, no? Ikumpara mo to sa isa katawo nga wala iya sang may sakit nga ginadala. Okay. So amo na ginapandam ka. Lo karon Berlin. Sino nga mga workers nga nga makabaton sa aton nga COVID-19 booster? Sa libaw abi sinong kinahanglan ta? Nga mga tao ni. Siyempre mga first responder naton no, kalimwar they are healthcare workers, your firefighters, no, mga bombero mo bla, mga police na, no, they are qualified for booster shots, early education staff, ano sila, mga maestra, mga daycare workers, okay, pwede na sila mauna kung may ara na enough nga for booster, food and agriculture workers, hindi ba? Manufacturing workers, mga correction workers. Anong correction workers? Kasi mga BGMP, no? Muna? Yes, sir. Sa mga prisuan, priso. no? Mga gwardiya, correction, priso. No? Dila sa prisuan, no? Pwede na sila sa booster. Postal service workers. Nag-deliver lang mga sulat. Nag-deliver na bala sing order mo na bala, mag-order ka bala sang ano daw? Online? Online, no? Muna i-deliver na sila house to house. Dapat sila naman i-priority, mga public transit workers, mga driver, tabla, mga konduktor, o mga grocery store workers. So, Berlin, nga sa GNG, ang nakabaton sa GNG COVID-19 vaccine, the edad 18 years old and older, hindi pa pagwa sa GNG, kahatag kita 18 years old and older. Sa sulod, sa 2 ka bulan, no, kinanglan gid nga makabaton sang booster shot sila. Now, karon Berlin, panawagan ko lang sa mga GNG. Pag mag-abot ng panahon nga ginapanawagan na kamo sang aton otoridad, okay? Pa-booster na kamo di GNG or whatever booster is recommended. Okay, basta authorized na booster para sa GNG. Pero sa nabasahan ko kung GNG ka, kay isa lang ka doon, sa batunon mo, GNG man. Pero I stand corrected. Basi pwede ka man sa Pfizer. Pero amo ni, sa nakabaton siyang GNG Berlin, 18 years old and older, 2 months after mo nabaton ang GNG mo, kinanglan maka-booster shots ka. Tungod nga Berlin. Tungod nga ang single dose ng GNG, manubo ang vaccine effectiveness compare mo sa 2 ka doses. Okay. Single dose lang ang Janssen na Doc Yes. So, sa Janssen, 2 na ka bulan. So, pag 2 ka bulan ka na, naglapaw ka, hindi kin magsalig sa mga nakabaton Janssen. Okay. Ang health protocol, which is your first defense, hindi nyo ginapagbuyan kay amunin na
nabutang sa trials sa J&J. Siling sa CDC, Center for Disease Control. That is why gusto nila nga by 2 months, matagaan na ni sila booster. Kaya yung efficacy, pigaw. Okay. So, Hindi meaning, Doc, Hindi niya bumberlin, ako lang iyakwan ha. Hindi niya bumberlin, kaya ako lang yung ulambal, basi kung pakalainon ako diha. May CDC source na ko yan. sila That eh. is according to CDC. Centers Yes. for Disease Control and Prevention of the United States of Okay, America. ang single dose ng J&J, manubo ang vaccine protection. Compare mo sa 2 ka doses. So, meaning, Doc, nakasiling. Okay, go ahead. atong mga nagbaton, nagligad to like July or June, may mga nagilinabot na dali nga Johnson & Johnson. So, meaning, ato sila, dapat mapa-booster na to. Dapat, hambal sa CDC, oh. November na subong eh. Yes. Wala ko yung siling nga kapalagpat ko di ha, basi pakalainon ko di karon sa mga palamati da. Ang ginahambal ko di tanan based on research na eh. Pero Facts Doc, niya. ang mga nag-Pfizer, let's go to Pfizer, abi Doc. Pfizer, Moderna, and then Sinovac. Pila gani ka bulan dapat sila magbaton? Actually, Bomberlin, sa tanan nga vaccine sa nabalaan ko, ang pinakalawig AstraZeneca, Astra. 1 year. 1 year. 1 year na AstraZeneca sa mga healthy individuals. Except sa itong may mga immunocompromised sa mga underlying medical condition, mga health workers, mga munabla, may mga edad, pwede sila gina-recommend na nga kung pwede within 6 months mga baton na sila booster. Okay. Okay. Including your mRNA vaccine. What are those mRNA vaccine? Your Pfizer, your BioNTech, and your Moderna. Pero Doc, Namo na siya. pwede na yan, no? Ma-mix. For example, tublukan kaya Pfizer, pwede ka ma-injectan sang Astra. Or Amo ni siya Moderna. Amo ni siya Bomberlin. Sige, Doc. Sa Philippines, sa Department of Health, sa nabalaan ko I stand corrected. Sa aton di, pag Pfizer ka, pwede ka kabaton Pfizer, pwede ka man kabaton Moderna, amo nang gina-recommend nga kwan nga vaccine, no? Pfizer, BioNTech, Pfizer, BioNTech, kag Moderna sa Pfizer. Okay. Kung AstraZeneca ka, Pfizer, BioNTech, AstraZeneca. Kung Sinovac ka, ang gina-recommend nila, Pfizer, BioNTech, AstraZeneca. Okay. Pwede Sa ma-mix. Moderna, ang gina-recommend nila, Pfizer, BioNTech, Moderna. Sa Johnson & Johnson, J&J. Langgedya. Matublok sa imo. Ang gina-recommend. Pero, amo ni sa Bomberlin, sa US, as long as it is authorized by US government, pwede mo mahatag sa J&J. Pero sa aton, dire, J&J. Okay. Kaya ang single dose ng J&J, hindi epektibo after 2 months. Luya, gityan. That's why recommend sila second dose. Na mo na siya. So, Okay. Pero Doc, okay. kung Sinovac kaya Doc, pwede ka sa iba, no? Nga mRNA man. Yes, pwede ka. Ang gina-recommend sa Sinovac is your Pfizer, your BioNTech, or your AstraZeneca. Or Moderna, hindi pwede sa Sinovac. Pwede Moderna. Pwede Pwede. man. Kaya ang Moderna is your mRNA vaccine mo. Kung Sinovac mRNA abi vaccine Doc, pwede man. Kung Sinovac ka, As wala your sila booster. Hindi Wala iya pwede. wala sila na-recommend Sinovac. Ang gina-recommend nila, Pfizer, Moderna, BioNTech, or AstraZeneca. I still stand corrected sa ako na iyang research. Okay, pero kung ako Bomberlin, Okay. kung na Sinovac ko ma-Pfizer ko, dili ko sa mRNA vaccine. As your Baka booster. i-explain ko lang si mo, Bomberlin, ha? Sige, Ano Doc. ning mRNA vaccine kumpara mo sa viral vector? These are live attenuated, inactivated virus nga gin-develop ni siya sa laboratory like your AstraZeneca nga ihatag sa tao just to test your immune system para makadevelop ka antibody. These are your viral vector vaccine, your AstraZeneca, your Sinovac, your J&J, and maybe your Sputnik. No, karon, ang mRNA vaccine do not contain any live virus. Wala ni sila nga bagong technology. Instead,
they work by teaching our cells to make a harmless piece of a single spike protein lang yun na naton, which is found, nga makita naton sa surface ng imo virus na nag-cause ng COVID-19. Boberlin. So, para gisudluan niyang imong lawas sa spike protein ano gani siya, ang viral vector gani naton Doc? Sinovac kag Astra? Sinovac, AstraZeneca, your J&J. Okay. I think your Sinopharm also is also Viral man siya. viral vector. Your Sputnik is also viral vector. Doc, when we kwan niya- say viral vector, dugin patulog siya, Doc, no? Nga virus? no, Ano gani, Doc? amo ni siya, Berlin. Para sa iban. Ini nga viral vector, these are not COVID-19 virus, ha? Or SARS virus, yung develop, no? Okay. Basi kung naman mga listener, virus na sa COVID, no? Correct, This Doc. is a different virus. Lain niya, live, inactivated, gin-weekend lang nga virus, adenovirus, nga iya sang chimpanzee bla, sa mga unggoy, ang ining AstraZeneca. Now, karon ang akon gani na balaan, bala Bomberlin, nga may article, nga kung nakabaton ka sa AstraZeneca, na pag-article ang Oxford University na nag-develop sang sining COVID-19 sang ining vaccine AstraZeneca nga kung nakabaton ka sa AstraZeneca full dose kag gintagaan ka sang Moderna vaccine la mRNA after 15 days kuno ang imo kunong antibody titer will increase to 6-fold. Okay, 6 folds. Guwapong respansya sa mRNA vaccine. So, Doc, ako ang example ni Doc, kay akon vaccine is Astra at sa mga Moderna ka? Moderna ko dapat. Or either Pfizer, pwede na. Pero sa Philippines, sa Berlin, ang gina-recommend lang sa DOH, one dose lang kita. Pila, As Doc? booster, one dose lang. Okay. Pero may ara, ibang sa US kasi second dose sila. Pero ang gina-recommend sa DOH, sa nabalang ko is one dose. So 6 months naman after Okay. Pero Tama Doc, na siya. kung ang Astra AB, akon primary series, kung Astra B, hindi bakod, ang akon booster, Pareho sa imo, abi. Kaya mo galing gina-recommend Astra. Astra man. Ang gina-recommend Astra. Pwede man sa akon Astra Moderna. Man. Yes. Okay. O pwede man Moderna. Pero sa ilang gipagwa nga article sang Juan Bala Bomberlin, sang Oxford University, kung nakatapos kasi mo primary series sa Astra, tagaan ka Moderna bla mRNA or Pfizer, ang imong antibody titer magasaka 6-fold. Imaginean mo, 6 folds. Yes. After 14 days, Doc. Yes. Okay. After 14 days. So, amo na siling ko Bomberlin, sa studies nang pakita, no, nga sang matapos mo na ang duha ka dose ang imo COVID-19 vaccination bala, sa pagtap na sa COVID-19 virus bla Bomberlin, especially sa sining Delta variant. Alam mo Bomberlin, ang ginatubang kasi mong Delta variant, amo ning pinakadelikado, highly infectious. Nga highly infectious sa Delta variant, damo nagambal sa akon. Yung ka highly infectious sa, ni ko ariyo, sa COVID-19 nga infection nga original, kung nagatubang ka na sa tawo, nga sige ka mo wakal sa kapihan, nga wala ka mo da sang mask, siyempre magkape ka, kuha ka mask mo. Dibla? Correct. Nga makainom ka kape kung may masaw. Hindi pwede mo buhuan, Doc. Malibang Berlin. Pag-uboya. Sige mo. Halimbawa, COVID-19 original. Kung ang ginahaboya nga virus, sige mo is 1,000. Okay? Sa Delta variant yung nag-mutate, pag-uboya ang virus nga boya, sige mo 1,000,000. Ay mo gali, kanamo? Amo nang highly infectious siya. So napakita ini blang nga vaccine as time passes bala Bomberlin. Kung natagaan ka, especially sa Delta variant kinangatubang ka, nagalakat ang panahon as time goes by. Okay? May decrease over time ang efficacy sa imo vaccine. Okay. So especially sa mga immunocompromised ng mga pasyente, patient with underlying condition. So, piskan ang COVID-19 vaccination Bomberlin sa adult, gay edad na 65 years old and older, gapabiling epektibo sila, abi, no? Sa pag-prevent sang severe illness, pero
sa recent nga data, Bombo Erlin, no, nga napakita, no, nga ang vaccination is less effective sa pag-prevent ng infection o kung biskan milder symptom as time goes by. Okay. Abot ko silingon naman eh. Okay, may vaccine ko. Gitagaan ko vaccine. Okay, wala problema. Pero, Bombo Erlin, as time, anong purpose? Siyempre, kung may COVID, may vaccine ako, within 6 months ako, ay pagkukulabot 6 months, mutan tabi, may mga underlying ka, 2 months pa lang, itaas pang imo antibody titer, may infect ka, pwede mild, kaya. Aha. Pero, kung as time goes by, nang gina-recommend nga 6 months, especially sa mga immunocompromised, underlying condition, patient with underlying conditions, no? Biskan mild ang symptoms mo, hindi nakadepinsa ang imo vaccine. Okay. Ang guaya duway ka na babaksinan eh. So, dapat So, may booster, Doc. Yeah, oo, dapat may booster. So sa data, premise, small clinical trials, iniya, Bomberlin, small na nga clinical trials. Pamati ang aton nga listeners, Bomberlin, kay kasugod ng booster. No, sa data, premise, small clinical trials, nagpakita nga ang Pfizer, Moderna, BioNTech. Tandaan mo ni Bomberlin? Pfizer, Moderna, BioNTech. I am only telling you, Bomberlin, about the mRNA vaccine. Aha. Okay. Sa ilang data sa small clinical trials lang, Pfizer, Moderna, BioNTech, ang booster shot nag-increase mataas sa immune response. That's why ang clinical trials, ang articles nagipagwa sang Oxford University in sakto. Okay. Kuha mo? Oo. Kaya sa clinical trial sa US, pag ikaw nakabaton sa Sinovac, ikaw nakabaton ka sa AstraZeneca, nga pwede man Astra, ikaw nakabaton Pfizer, na 6 months na pwede ka na, nagpakita na kung matagaan ka yung immune response, buok pababaw. Oo. Kag ang J&J booster shots also increase the immune response, Bombo Erlin, who completed their single dose vaccine at least 2 months earlier. Okay. Gets mo, Bomberlin? Oo, Doc, kanami ginisang ato ng topic. May next question ko, but masabat mo ni sa next week, kaya limited ang ato na time. Kung sa mga natublokan sa 3rd dose, basi needed pagin another 4th dose. Doc, sugpo na ni nato next week. Thank you, Doc, ha? Sa time ni mo din sa Bombarangay Bacolod. Very much welcome. Ang akong nga parting word, sige, Doc. Unseen enemy, usual COVID is always the most fearsome. Tandaan tigini. Never underestimate this enemy, Bomberlin. Always overestimate. And to underestimate this virus, Bomberlin, and overestimate what we have achieved. Dili kita din na fail. So, may posibilidad ang ginatawag na resurgence, Bomberlin, ng COVID cases kung madamo yapon ang magpasaway, no? Kag damo da sang may TB. TB bla, Bomberlin, TB. Ano, Doc, meaning? Tigabagol. Tigabagol. Taking for granted COVID-19 virus, especially in this coming Christmas holiday. So kung i-taking for granted tayo ng COVID-19 virus, basi magsaka ang kaso by January. Okay. So never underestimate this enemy and overestimate what we have achieved. Okay, Bomberlin? Sige, Doc. Thank you, Doc. Subo na ni natin sa next week. Thank you so much, Dr. Itik Itoriaga, sir. Mayong aga. You're very much welcome, Erlin. May God bless us all. Madamang salamat kaya Dr. Vicente Itoriaga. The Bombo COVID-19 Vaccine Literacy. Wala ini nagatuyo nga kumbensihon ka nga magpasugot o kung inganyihon ka nga magpamatok. Mayor nga tinutuyo sini nga mapalabot kag mapahangop sa imo ang importante nga mga impormasyon na hanungod sa bakuna. Bangod ikaw bilang pumuluyong Filipino, responsibilidad mo nga magpamangkot kag kinamatarong mo nga mahatagan sang sabat. Sa ngalan sang serbisyo publiko, ginadulong sa inyo sang Bombo Radio ang The Bombo COVID-19 Vaccine Literacy.
Sige, maraming salamat na kaya Dr. Vicente Toriaga. Sugbunan ni nato na sa masunod nga semana kaya ginapat-pat pa lang nato ng mga topiko diri sa ato ng COVID-19 na vaccine literacy. At least mas maintindihan nato na sa lubos sa banwa ang ining importansya sa pagpabakuna. 2 minutos sa nakaliga sa takna ng alas 10 sa aga. Atensyon sa mga nagahulog sa entries diri sa 1-2 Panado Part 20 promo ng Bombo Radio and Star FM. 1, 2, Panalo Part 20 sa Bombo Radio at Star FM. Narito na ang isa sa mga daily winners. Sa oras nga 2 minutos sa nakaliga sa takna ng alas 10 sa aga, yari ang ato sa nilabing ulang daily draw winner para sa buong adlaw sa Miyerkules. Gin-check ni Sir Rodel Longaras ang iyang entry na gamit sang Rexona bilang proof of purchase taga zone 10 na Purok Orosa. Taga Purok Orosa, Barangay Zone 10 na Talisay City. Congratulations sa Alicia Ordiales. Alicia Ordiales, sang Purok Orosa, Barangay Zone 12, Talisay City. Ikaw nga nga taga-daog, alas 10:02 sa subong nga aga. Meron ka sa nga tubdob, alas 4:02. Karon sa hapon, sa pag-claim sa mga premyo diri sa istasyon sa Bombo Radio, Alicia Ordiales. Himos na, magdala sa nga 2 ka valid identification card with a picture. Ipa-photocopy na nga daan pero dalon mo gid diri sa studio ang original nga copy sa imo nga ID card. Sa liwat, Alicia Ordiales, sang Purok Orosa, Barangay Zone 12, Talisay City. Congratulations! Sige, kolabo sa lang aton nga tiyampo diri sa pagpangalaga di sang Bombo Hanay Big Time. Iban nga mga impormasyon ka mga balita, bantayan na ninyo sa Bombo Hanay Saudo. Dirigid lamang sa matutod nga numero 1. Upda na kitabwas sa muman sa gihapon nga oras. Sa katapusan ang inyong walagad si Bombo Erlin Bayonita para sa pambansang radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod. Basta Radio Bombo! Number 1! Basta Radio Bombo! Nakahibalo-bala ka mo nga sa latest statistics ng World Health Organization o kung WHO nga kapinakaroon sa 800,000 ka mga tawang nagakapatay kada tuig bangod sang paghikog. Kag ang suicide among isa sa mga leading causes sang kamatayon sa mga pamatanon nga nagapangidaron sang 15 tubtob 19 anyos. Paano naton mabuligan ang aton mga teenagers in distress o kung mga pamatanon nga makabig suicidal? Yari ang pila ka mga tikang mangin sensitibo sa mga tawo nga ginaduha-duhaan nga may plano nga mag-suicide. Kung may maobserbahan o kung makitaan nga mga senyales, hindi ni pagbaliwalaon ilabi na kung makitaan nga depress ang pasyente. Maghatag sang panahon nga kamustahon ini, istoryahon kag pamatian kung ano ang mga hibubunot sini kag kung ano ang mga yara sa balatyagon sini. Listen non-judgmentally. Kung masanag ang senyales nga may plano ini nga utason ng kabuhi, ikaw nga nakahibalo dapat nga hindi ini pagsekretohon. Mangayo sang bulig ilabi na gid sa mga ginikanan sini. Hindi pagbayaan ang natungdan nga nagahisahanon and seek immediate support from health services. Suicide is preventable. Magmangin sensitibo kita sa atong isig kapareho kag handa nga maghatag sang panahon kag bulig kung ginaginahanglan. Mga kabombo, yari si Monsignor Felix Pasquin sang Our Lady of Candles Parish Capitol Heights sa iya imbitasyon sa pag-upod sa Santos nga Misa live sa Bombo Radio. Sa aton mga kabombo, tungod sang pandemic COVID-19, ang aton nga mga tumuluo, labi na gid ang mga senior citizens, kag ang mga kabataan nga alangon pa. Pangabay nga hindi mag-intra sa pagtinipon-tipon. Kag isa na dira, amo ang pagkadto naton sa simbahan sa pagsimba. Apang kamo, makasimba gihapon, baka pasalamat ka baka dayaw sa Dios, baka makapangamuyo pinaagi sa aton Santos nga Misa online sa Bombo Radio Bacolod nga aton ginahiwat kada alas 6:30 sang aga. Ini sa liwat ang inyo alagad Monsignor Felix P. Pasquin nga padayon nga nagaagda sa inyo sa pag-upod sa aton Santos nga Misa
sa online sa Bombo Radio kada Domingo alas 6:30 sing aga. Madamo gid nga salamat. Ang pagbinuligay sa tiun sang pandemya, tuman ka importante. Apang antes kita makabulig sa iban, unahon naton anay atipan ng aton tagsa kakaugalingon. You cannot take care of others if you do not take care of yourself. Base sa World Health Organization kung WHO, nga sa tiun karon sang pandemic, madamo ang naigo sang stress. Pila sa masanag nga mga emotional symptoms nga maangon sa stress, gnakipansang, pagbatsyag sang kahadlok, pagkasubo, kag kaakig, sa bahin sang physical symptoms, nagabatsyag sang pagkasakit sang ulo, may kabudlayan sa pagtulog kapag kaon. Sa bahin sang behavioral symptoms, nagakadulaan na sang gana o kon motibasyon sa pagtrabaho. Nagataas ang pag-usa sang alcohol o kon drugs, kag wala na nagatambong sa mga ginapakigbahinan sa nga religious, spiritual practices. Magun sini, iyari ang pila ka mga panugyan sang WHO agud nga makalikaw kita sa stress. Lingawon ang kaugalingon, pinaagi sa paghimo sa mga aktibidad nga imo gina-enjoy kag ginakaluyagan, kaangay sang pagbasa, pagkulokanta, pagsaot, pagluto, gardening, kag iban pa. Mag-exercise physically every day, magtulog sang temprano or getting enough sleep, eat well, kag ang pinakaimportante sa tanan, magpangamuyo. Subong nga may aras ang coronavirus pandemic, isa sa pinakamabudlay nga butang amo ang idi naton makita ang aton nga kontra. Gani, dapat mangin mahinalungon kita kag nagasunod sa minimum health protocols nga ginapatuman. Magluwas dira na kay balobala kamo mga kabombo nga dapat man nga i-disinfect ang mga cellphones agud malikawan ang virus. Santo sa pagtuon, ang isa ka typical nga cellphone user ang nagtandog sang cellphone sang 2,617 ka beses kada adlaw. Apang kon extreme cellphone user ka naman, ginatandog mo ang imo gadget sa masobra sa 5,400 ka beses sa isa ka adlaw. Paano i-disinfect ang mga cellphones? Una, dapat i-shutdown ini anay kag kuhaon sa case anti-slimpyuhan. Sunod, bason ang tela sang tubig nga may lakot nga habon o kon rubbing alcohol. Pwede man magamit sang wet wipes nga may 70% isopropyl alcohol. Gamit ini, krapuhan ang screen, likod kag kilid sang cellphone. Siguraduhon nga wala sang moisture nga magasulod sa mga port. Syempre, limpyuhan man ang phone case antes ibalik diri ang cellphone. Tiempo tigululan na naman mga kabombo. Ang ikayong lawas ng tanan aton gid halungan. Gani likawan nga mabasa sa ulan agud makalikaw man sa balatian. Yari ang mga bombo tips sa tiyon sang tig-ululan. Masami nga magdalagid sang payong. Kung wala sang payong, magdala sa mga butang nga sarang makaprotekta sa imo kung maabdan sang ulan, kaangay sang raincoat ukon jackets. Likawan ang trangkaso ukon anuman nga pamalatian nga nagaguluwa sa tion sang tigululan paagi sa pagpabilin nga hindi mabasa sang ulan. Magdala sang extra towel ukon tuwalya kag mga bayo bilang ilislan agud madasig nga magmalak in kaso gid man nga mabasa sang ulan. Magpabilin sa mga lugar nga may atop o kung sarang mapasilungan samtang nagahulat sang salakyan. Likawan man nga mag-ubog sa tubig baha, ilabi na kung ikaw ang may pila sa tiil o kung din man nga bahin sang lawas. Ang ihi kag iban pa nga body fluids gikan sa mga infected nga sapat mahimo magtugas sang leptospirosis. Ang pag-angkon sang leptospirosis delikado o kung makamamatay. Sarang ini makatugas sang kidney damage, meningitis, liver failure, respiratory distress, kag ang pinakamalala, ang kamatayon. Kung hindi malikawan nga mag-ubog sa tubig baha, magsuksok sang butas. Mga kabombo, ini pila lamang sa mga panumdum gikan sa Bombo Radio Bacolod sa tiyon sang tig-ululan. Para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas, consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio, Bombo!
Ano ang RA 9003? Yari ang mga butang nga dapat mo mahibaluan angot sa Ecological Solid Waste Management Act of 2000. Ang Section 10 nagamando sa decentralization sang waste management ukon paghaboy sang basura. Sa iya implementing rules, ginamanduan ang mga barangay nga magtukod sang Barangay Solid Waste Management Committee. Ano ang mga katungdanan sang Barangay Solid Waste Management Committee? Pagbahin-bahin kag koleksyon sang madunoton, makompost kag ma-recycle nga basura, pagtukod sang materials recovery facility, pagsumiter sang bulanan nga report sa munisipyo, pag-organisar sang multi-purpose environment cooperative ukon asosasyon. Pagbalay sang solid waste management program sang barangay, pagpain kag pagpangita sang pondo, pagpahamtang sang core coordinators. Ang Section 21 nagamando sang pagbahin-bahin sang basura sa ginhalinan sini kag sa pagpatuman sang no segregation, no collection policy. Ang Section 32 nagamando sa pagtukod sang materials recovery facility sa kada barangay ukon clusters sa mga barangay. Sandig naman sa citizen suit provision sa Section 52, may gahom ang sino man nga magpasaka sang kaso sibil, kriminal o kon administratibo batok sa kay sino man nga nagalapa sa mga provision sang layi, napaslawan sa pagtuman sa ginamando sang layi kon sino man nga naghatag sang mando nga nagasupag sa mga provision sang Republic Act 9003. Ginadumilian man sang layi ang tanan nga sahi sang pagsunog sang basura, mangin ang pagsunog sang basura sa ugsaran. Ginadumilian man sang Clean Air Act ang pagpadukot sini. Yari ang mga ginadumilian nga hilimoon sa idalom sang Republic Act 9003 o kon Ecological Solid Waste Management Act of 2000 ag ang mga silot sini. Ginadumilian ang paglapta, paghaboy kag pagtambak sang basura sa pampubliko nga lugar, kaangay sang karsada, sidewalk, kanal, estero o kon parke o kon ang pagpahanugot sa sini nga mga hilimoon. Multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian ang pagpatigayon o kon pagpadalagan, pagkolekta o kon pagbiyahe sa mga kagamitan na may paglapas sa operasyon nga pangpanilo o kon permit sandig sa RA 9003. Ginadumilian man ang pagsunog sang basura. Silot, multa nga 300 pesos tubtob 1,000 ka pesos ukon community service nga isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Ginadumilian man ang pagpakolekta o kon pagpahanugot sa pagkolekta sang wala mabahin-bahin nga basura. Illegal nga pagpatukod sang balay sa open dump kag landfill. Silot, multa nga 1,000 ka pesos tubtob 3,000 pesos ukon pagkapreso sang isa tubtob 15 kadlaw sa lokal nga gobyerno kung sa diin ginhimo ang paglapas ukon pareho nga silot. Pagsimpon sa mga nabahin-bahin nga recyclable sa iban pa nga basura sa salakyan ukon bulutangan nga ginagamit sa pagpangolekta sang basura. Silot sa una nga paglapas, multa nga 5,000 pesos kag duga nga 5 tubtob 10% sang iya kabilugan nga kita sang nakaligad nga tuig. Magsunod sa layi, ipigan ang palibot bilang responsable nga katapo sang komunidad. Basta Radio, Bombo! His Excellency, Most Reverend Patricio A. Bozon, SDB-DD, Bishop of Bacolod, sa iya imbitasyon nga aton updan ang Santos nga Rosario sang Bombo Radio Bacolod. Ako nagakalipay nga may mga initiatives, mga grupo, and in particular, may initiative gali ang Bombo Radio nga mag Holy Rosary every 9 o'clock in the evening. Kabay pa nga aton updan ang mga tumuluon naton nga nagapangamuyo paagi sa sini nga radio station sa pagpangamuyo sa Santo Rosario. Kabalo kita nga all through the history of the church, particularly in very difficult times, in times of the plagues and calamities, our Blessed Mother was always the first protectress of her children. So katahom, and I congratulate Bombo Radio for initiating this very, very beautiful practice of gathering our people, our listeners, to join in the praying of the Holy Rosary. Madaming salamat po.
Ano ang maayo nga pamatasan? Ang mga tawo nga may maayo nga pamatasan na kay balo kung ano ang husto kag sala. Ang ila pamatasan wala nila ginabase sa ila ginabatyag, kundi ginabase nila ini sa mga husto nga prinsipyo. Bisan wala pa sa makakita sa ila. Itudlo sing maayo kung ano ang husto kag sala sa mga kabataan. Maggamit sing mga tinaga nga nagapakita kung ano ang husto kag sala sa adlaw-adlaw nga mga sitwasyon. Itudlo sa ila ang kinalain sang tampad sa hindi tampad, sang matutom sa hindi matutom, sang kaayo sa kapintas. Sa ulihi, matun-an sang imo bata ang mga butang nga maayo himuon, kag ang mga butang nga malain nga hindi niya dapat paghimuon. Ipaathag kun nga maayo o kun malain ang isa ka butang. Halimbawa, pamangkota siya nga maayo gid kun tampad kita, nga maguba ang pag-abinay kun magbutig ka, nga asala ang pagpangawat. Gamita ang maayo nga pangatarungan para amat-amat mo nga matudlo sa imo bata ang husto kag sala samtang nagadako siya. Ipadako ang mga benepisyo sang maayo nga pamatasan. Mahimo ka magsiling kun tampad ka, saligan ka sang mga tawo, o kun ipakita mo ang kaayo, manamian sa imo ang mga tawo. Kadlunga ang hindi maayo nga pamatasan. Buligi ang imo bata nga responsable sa ila ginahimo. Dapat mabala nila kung ano ang ila sala, kag kun nga hindi ini maayo nga pamatasan. Hindi gusto sang iban nga ginikanan nga sawayon ang ila bata kung makasala ini, kay basi manuyahan ini. Pero ang pagtadlong sa malain nga batasan, makabulig sa imo bata nga makahana sa iya konsyensya, kag makalikaw sa paghimo sang sala sa ulihi. Pabakura ang handom sa imo bata nga himuon ng husto. Dayawa ang maayo nga pamatasan. Kung maayo nga pamatasan ang ginpakita sa imo bata, dayawa siya kag ipaathag kun nga ang maayo ang iya ginhimo. Halimbawa, makasiling ka, maayo kay tampad ka. Proud gid ako sa imo. Kung nagsugid ang imo bata nga may ginhimo siya nga malain, pasalamati siya sa pagsugid antes mo siya tadlungon.